Domingo kita, Setyembre 11, 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon Jan Diaz, kagkaroon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Ang bagyong Inday ang napabili niya ang yakabasugon samtang hindi nagahulag pa dulo norte nga porsyon sang pungsod Pilipinas. Sa pinakaulining weather forecast nga ginpagwasang pag-asa base sa Tropical Cyclone Bulletin number 16. Ang mataas ng bagyo na siplataan 360 kilometro na minha na silangan sang Itbayat, Batanes. Inimana may kabasgugon sang hangin nga 165 km por ora sa sentro kag pagmadlos ginaglamot naman sa 205 km por ora. Ang bagyo ang nasaling na nagahulag padulong na minha na sa katundan sang pungsod Pilipinas nga may kabasgugon kada sigon nga 10 km por ora. Ang pag-asa ang nagapanumdum lang sa publiko sang posible naman nga flash flood kag landslide sa pila ka mga porsyon nga malabayan ni Tropical Typhoon Inday. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52, dari kita sa kapanguna ng mga balita lokal. Optional na ang paggamit o kung pagsuksok ng face mask para sa mga outdoor spaces sa probinsya sa Negros Occidental. Hindi matapos ang ginperbahan na ni Negros Occidental Governor Bong Lacson Executive Order number 22-45 Series of 2022. Piniman ang Executive Order establishing the guidelines for the wearing of face masks within the territorial jurisdiction of the province of Negros Occidental. Dugang pa ginapundo ni Lacson nga iningamando ang bilang basiman sa ginpalayag ni Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere sa ginpadigayon nga Palace Press Briefing kag iniyagin anunsyo sa publiko nga ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kung IATF ang nagrekomendar kag mayara naman sang verbal approval gikan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paghimo optional sa pagsuksok sa face mask sa mga outdoor activities kung kunyara sa gwa nga bukas sa publiko kon open spaces ang isa ka lugar. Dugang padri ni Lacson iningamando ang gilayon nga ipatuman. Samtang ang mayara naman sa mandatory wearing of face mask sa mga indoor activities labi na kunyara sa sulod sang ospital kag iban pa nga mga medical facilities. Sa iban pa nga balita lokal, ginpayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga wala sang may matabakan nga trabaho sa Bacolod City Hall kasunod sang pagmangabay sini nga mangin advisor kung consultant ang apat ka empleyado sang Kapitolyo Provincial. Sunod kay Benitez, sumalin sa unang adlaw padayon ang bulig sang probinsya sa Bacolod. Ilabi na si Provincial Administrator ni Fernando Diaz II, Dr. Mary Ann Maestral nga nagabulig sa mga health program, Lucel Hilvolia para sa economic plans and programs, kag nalakip man sa ginpangabay si Attorney Valerie Ann Holiero bilang consultant for health insurance and healthcare. Dugang pa ni Benitez, wala sang gastuhon ang gobyerno para sa serbisyo sang apat ka mga empleyado sang Kapitolyo Provincial. Magdano pa sang alkalde ang nga ini nga tikang ang nagakilala sang ilang nga nimuan kag para mangin formal kag indi matingal ang publiko nga nagabulig sa ila sa syudad o kung nagabulig sila sa syudad sang Bacolod. Wala. This is our more on consultancy. Hindi man siya nga daw atagan sila sa line function nga may kinalan silang himuon. It's an advisory, it's a consultancy program, and may ara man sila mga ubra sa ilang mga respective offices. Ginahimo ta lang ni, we're formalizing our arrangement. Kaya kung kisa matingala ang syudad sa Bacolod, nga di sila. No? In recognition man sa assistance nila. Nabatihan si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ginabulubanta naman 470 ka kilos ang spaghetti wars ang gingkakasadan ng Burgos kag Lacson kahapon Sabado, Setyembre 10 sa nagapadayon nga clean-up drives ng lokal nga gobyerno sa Bacolod sa nagaginumon nga kable sang kuryente kag telecommunications. Matapos ang isa ka adlaw nga operations sa Task Force Spaghetti Wars, nagpahamtang naman sa bagong nga poste sang kuryente sa dalang Tuslao, bago nga ang daan nga poste nga nahamtang sa tunga sang Land Bank kag 880 Chinatown Square ang nagahilay na. Nagapadayon pa ang papanidlo o kanang pagtilo sa
ang task force sa mga nagasulurobra daan kag wala na nagagana nga kable sang kuryente kag telcos sa syudad sang Bacolod. Ginaduso naman ni Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chair ng Committee on Tourism nga ideklarar ang Sumag River bilang tourist destination. Naaprobahan na sang konseho sa first reading ay ni nga proposed ordinance sang konsehal. Ginpayag ni Villarosa nga paagi sa ordinansa may pagatukuron nga komitiba nga among manguna sa maintenance kag preservation sang lugar. Lakip man ang pagpainsang pondo sang syudad. Ginaduso man sang konsehal nga mayara sang magabantay sa lugar kasunod sang proyekto ni Congressman Greg Gasataya nga Esplanada. Sunod kay Villarosa, ang Sumag River ang isa sa pinakadako kag pinakamalabang nga baybay nga dapat matagan sang importansya. Samtang ginpayag sang konsehal nga sala ang paghimo sang kontrobersyal nga floating restaurant kasunod nga hindi ini makalabay sa dalom sang taytay nga karon ginapausisa na sang alkalde. Proposed ordinance establishing the Sumag River as one of the tourist destination and mahimo kita sang committee in charge para to at least makabantay kag makahatag pagid sang security dira. Okay, as far as we know, this is one of the projects of Congressman Greg Gasataya nga nagpatukod dira siya sang isa ka Nabalian si Bacolod Councilor Jason Villarosa. Ginaduso sa mga manunudlo ang salary upgrading kag hindi lamang salary increase. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Bacolod City National High School Principal Dr. Richard Hilangre na ila ginaduso ang himuon salary grade 15 ang mga Teacher 1. Ang Teacher 1 ang nalakip sa salary grade 11 sa dinyara sa 25,439 ang sweldo, apang ang malimpyo lamang ang yara sa 19,000. Sunod kay Hilangre, ini lamang ang ila padan nga ginahingyo kadungan sa pagsaulog sang Teachers Month sa diin nag-umpisa sang Setyembre 5 nga magalawig tubtob Oktubre 5. Sunod pa kay Hilangre, kadamo na sa mga manunudlo ang nagabiya sa pungsod kay nagatudlo na lamang sa iban nga pungsod. Dugang pa ni Hilangre, sa iya nga bahin may napulo na ka mga manunudlo sa Bacolod City National High School ang nag-resign kag nagtrabaho na lamang abroad bangod sa mas madako nga ginatanyag nga sweldo. Isa diri nga ginatubang nila ang below poverty threshold nga salary nga wala gid substantial nga nag-increase sa panahon ni President Digong today. So ginahingyo namon nga muon salary grade 15 para maging 35,000 man. Na makalagas man blas ang ginpangako sa ni President Digong. So he cried before the tomb of his mother nga teacher man. Mama, nagdaog ko, I make a promise that I will increase the salary of teachers to 10,000. Nabatihan si Dr. Richard Hilangre. Nangin madinalago naman ang medical mission nga ginpadigayon sa Aksyon Radio Bacolod sa Purok Kalubihan 2, Barangay Mailom, Sulad sang Bago kahapon na Setyembre 10. Paagi sa bulig sa kooperasyon sa lokal nga panguluhan sa Sulad sang Bago nga amo ang nagpadala sa mga doktor ka mga medical personnel gikan sa City Health Office. Naglambot sa masobra 250 ka mga residente sa lugar ang tigayon nga nakapakonsulta kag natagan sang libre nga bulong. Ang among aktibidad ang ginsuportahan man sa lokal nga opisyalis sa lugar nga ginapamunuan ni punong barangay Roger Kirk Torres kag mga katapos sang konseho. Barangay staff kag mga purok officials nga amo naman ang nagpreparar sang venue kag nagpaibalo sa mga residente. Magluwas sa konsultasyon kag libre nga bulong, naghatag man sang snacks ang Aksyon Radio kag barangay sa mga residente nga nakigbahin sa among aktibidad. Ang medical mission program ang suportado man sang Negros Grace Pharmacy kag Sincere Drug Store bilang kabahin sa gihapon sa ika-53 katuig nga anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. Nasapwan nga patayang isa ka senior citizen sa Pantalandaan, Barangay Tugis, Banwa sa Hinigaran, pasado alas 11 sang aga hapon, Setyembre 10. Ang napatayang ginkilala kay Virginia Baruca, 75 anyos, balo, kag residente man sang Pantalandaan, Barangay Tugis, mga Banwa. Sa isang report sa Hinigaran PNP, nasapwan na lamang patay sa sulod sang iya hayop-hayop si Baruca. Nagapati naman ang kapulisan nga wala sang foul play sa kamatayan ni Baruca bangod nga wala man sang pilas nga nakita sa iya nga lawas. Arestado ang top 2 most wanted persons ng Hinubaan PNP sa pagserbis ng warrant of arrest sa Puro 4, Barangay Sangke, Banwa sa Hinubaan, las 3 kahapon, Setyembre 10.
Ang nadakpan naging kilala kay Jasper Caroda, 25 anyos, kag residente man sa Puro 4, Barangay Sangke sa mga Banwa. Sunod kay Police Captain Ramil Bustamante, ang hepe sa Hinubaan PNP, si Caroda ang gidakop sa mga bangod sa warrant of arrest, may angot sa kaso nga 3 ka counts ng rape o kung pagimulos. Ang warrant of arrest bato kay Caroda ang ginpermado naman ni Honorable Judge Rodney Carmona sa Regional Trial Court Branch 61. 6 Judicial Region sa syudad sang Kamangkalan sa atong Agosto 31. Si Carona ang gindakop sang gintingog ng puwersa sa Hinubaan PNP Negros Occidental Provincial Intelligence Unit ng Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Arestado ang 3 ka mga persona sa bypass operations ng Cadiz City PNP sa Purok Meniswagon, Villa Barbas 2, Barangay Zone 2, Syudad sang Cadiz, pasado las 3 kahapon, Setyembre 10. Ang mga suspetsado mo Sande Rolex Sander Rosales, 46, kag Errol Rosales, 20 anyos, na parehong residente sa Purok Meniswagon, Villa Barbas 2, Barangay Zone 2, kag Bernard P. Caico Sr., 46 anyos, sa Don Salvador 2, Barangay Tinampaan, sa tanan sa Syudad sang Sagay, akon Syudad sang Cadiz. Nakompiskar sa 3 ka mga nagkadakpan na napulo ka sa shays ang ginasuspetsuhan sa wu na ginablanta nagabugat sang 1 ka gramos ka nagabili sang 6,800 pesos. 500 pesos nga mark money kag 1 ka canister. Pero sa karon ang 3 ka mga nagkadakpan sa custodial facility sang Cadiz City PNP. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:02 inyo nabatihan ang nagapanguna ng mga balita lokal sa mga balita nasyonal. DSWD nagpatahag nga hindi tanan nga estudyante makabaton sang ayuda bangod sa kakulang sang pondo. Comelec pabor sa pagpaiway sang barangay kag SK election sa Disyembre. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi ginagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa Pabalik diri sa Aksyon na Balita Sunday Evening Edition sa detalye na sa nagapangunang mga balita nasyonal. Ginklaro sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga hindi nila masarangan nga matagan sang ayuda ang tanan nga estudyante sa Pilipinas sa idalom sang Educational Cash Assistance. Suno kay DSWD spokesperson Romel Lopez, 400,000 lamang sa masobra 2 milyones ka mga estudyante nga nag-apply ang matagan sang bulig pinansyal. Dugang pa nagdesisyon na ang DSWD nga hindi na maghatag pa sang extension sa pagpanagtag sang ayuda nga tubtob na lamang sa Setyembre 24. Nagtakop naman ang online application period para sa Educational Cash Assistance sa DSWD sang Sabado, Setyembre 10. Magapangayo na sang bulig si Department of Social Welfare and Development kung DSWD Secretary Erwin Tulfo sa mga elected officials kay iban pang politiko sa Pilipinas sa pagpanagtag sang Educational Cash Assistance. Ini sa pihak nga una na nagpanindugan si Tulfo nga hindi dapat malakip sa programa ang politika o kon ang mga elected officials sang gobyerno. Sunod kay DSWD spokesperson Romel Lopez, nagpakigsapol na si Tulfo kay House Speaker Martin Romualdez kag mayara na sang mutual understanding nga dapat magbinuligay ang Kongreso kag DSWD sa Educational Cash Assistance Program. Ginpahigman ni Romualdez nga ginasigahom na sang Kamara nga magkulang sa pondo ang DSWD kag sa ulihi nga magakinahanglan gid sang bulig gikan sa mga mamalidha. Mangudman sini ang mga miyembro na sang Kamara ang magpadayon sa pagpatuman sang Educational Cash Assistance apang magabulig sa gihapon ang DSWD. Nagpamalibad naman si Lopez nga ipadayag sa publiko ang kaundan sang kasugtanan sa tunga sang DSWD kag sang Kamara. Naglambot na sa 343,684 ka mga benepisyaryo ang natagan sang ayuda sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa pungsod Pilipinas. Bagod man sini 861.95 milyones pesos na sang 1.5 bilyones pesos nga ginalokar nga pondo ang napanagtag sa DSWD. Sa karon 400,000 na lamang ka mga estudyante ang sigurado nga matagan sang ayuda bangod sa kakulang sang pondo. Naibaluan sa 1,000 ka pesos ang pagabatunon sa mga elementary students, 2,000 ka pesos sa junior high school, 3,000 pesos sa senior high school, kag 4,000 pesos naman sa college students. Sa iban pang balita nasyonal, pabor si COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga ipaiway ang papaligayon sa barangay kag kasangguniang kabataan elections nga natalana sa Disyembre 5, 2022. Pinanggin pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia sa deliberasyon sa House Committee on Appropriations sa ginadoso nga 5.2 bilyones pesos nga pondo sang komisyon para sa tuig 2023. Sunod rin nagkakinahanglan ng COMELEC sang 10.858 bilyones kung patigayunon ang barangay kag SK election sa Disyembre 2023 kagdugang nga 9.5 bilyones pesos kung patigayon na sa Mayo 2023. Sangkin pamangkot naman kung handa ang COMELEC nga dayunon ang barangay kag SK elections sa Disyembre 5 sa sining nga tuig, ginpaayag sang opisyal nga naghanda ang komisyon
kag padayon ang ila preparasyon para diri. Sunod sa poll body chairman kung ipaiway ang barangay kag SK election sa Disyembre 5, mag-umpisa sila liwat sa pagrehistro sa mga botante nga mahimo madugangan pa sa Oktubre tubtob Disyembre sang sini nga tuig. Duyag naman sang Commission on Higher Education nga dugangan sang kapin 12.5 bilyones pesos ang pondo sang komisyon agod matagan sang bulig ang bagong grupo sang mga estudyante nga nakapayo sang bulig pinansyal. Sunod kay CHED Chairman Prospero De Vera III, hindi manabutan sang bulig nga bagong batch ng scholarship applicants matapos wala maprubahan ang dugang nga pondo nga ginapayo sang CHED para sa tuig 2023. Sa ginpadagan nga budget nga deliberations sa House of Representatives, ginpahig ni De Vera nga 12.5 bilyones pesos nga dugang nga pondo ang para sa 205,564 ka mga estudyante nga nag-apply para sa tertiary education subsidy for students nga na-enroll sa mga pribadong eskwelahan nga wala sang state universities and colleges o kung local universities and colleges sa ilang lugar. Nagpayag si De Vera ang pondo ang nga nabilin sa CHED ang makadaglamang sa tertiary education subsidy para sa mga benepisyaryo sa tuig 2022 tubtob 2023. Sa datos ng CHED, naglubo sang 16.56% ang kadamuon sa mga benepisyaryo sang tertiary education subsidy para sa academic year 2021-2022. Nagapanawagan ng CHED sa mga kongresista nga buligan ng komisyon na makakuha sang dugang nga pondo para mas madamo pa ang mabuligan. Nabalaka naman ng Department of Health sa palain-laing protocols nga ginabatuman sa pinaka local governments. Ini matapos ginpag sa probinsya sang Iloilo, Halugan, Manila ang ila mass mandate na nagasunod sa pagpatuman damlag lang sa syudad sang Cebu. Base sa executive order nga ginpapanawag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., voluntaryo na lamang ang pagsuksok sang face mask sa outdoor spaces, apang magpabili naman ang pagsuksok sang face mask sa mga indoor establishment kalakip na sa mga pampubliko nga transportasyon. Rason ni Defensor, mataas ng ilang vaccination rate. Sunod pa diri may verbal approval na inihalin kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagaagunto ang mga local producers sang manok sa pungsod bangod sa ginapaabot nga pagkapierde sa pagnegosyo sang poultry products. Sunod kay United Broilers Racers Association Chairman Gregorio San Diego Jr., posible nga mapierde na sila kag halos wala na sang ganaron sa pagnegosyo sang manok bangod sa ginapaabot nga pag-abot sang mga imported nga manok sa pungsod. Ginpag ni San Diego nga sa tion nga magsulod ang mga imported chicken, may magaluntad na nga oversupply sa nasambit nga produkto bangod dako man ang volume nga ginaproduce sa mga local producers sang manok. Sunod diri sa karon ang balor sang dressed chicken ay yara na sa 150 tubtob 200 kada kilo, samtang ang farm gate sang produkto sang manok yara sa 106 tubtob 110 lamang. Dugang pasinik kon magdagsa ang imported nga manok sa pihak nga sarang man sang local chicken producers nga ihatag ang pagkinahanglan sa mga konsumidor, mahimo magsarurot pa ang presyo sang manok sa pungsod kag dalayon na sila nga mapierde. Plano sang pamunuan sang Philippine Charity Sweepstakes Office kang PCSO nga himuon nga digital ang Lotto game sa pungsod. Sunod kay PCSO Chairperson kag General Manager Melcaida Mel Robles, tuyo sa nga mas mapataas ang ginaganar sang ahensya. Ginpatag ni Robles nga pinaagi sa pag-digitalize sa Lotto, mas madali ang paghampang suni. Mangin mas accessible pa ini sa mga bettors, rason kung nga mas madamo nga taho ang maengganyo nga magtaya. Ginpahag pa ni Robles nga mangin app-based ini ang agud mahimo makaupod sa mga nagagwa nga iban pa nga paghampang sa Pilipinas. Dugang pa ni Robles kung mapataas ang kita sa PCSO, mas madamo pa nga charity works ni ang ila mapondohan, mas madamo pa sila nga mabuligan. Sa pinakauling nga balita national, luyag sang Senado nga magpatigayon sa investigasyon angot sa mga report nga nagataas sa mga kaso sang kidnapping sa Metro Manila kag Luzon. Sa resolusyon ni Senator Grace Poe, ginaengganyo sa ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs nga magpatigayon sa investigasyon sa nasambit nga insidente. Ang tikang ang himuon sa senador matapos ginreport sa Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry President nga si Lu Jin Ang nga sa nakaligad nga napulo ka adlaw may 56 ka kidnapping incidents nga
lakipan sang Filipino kag Chinese nationals. Kalakip diri ang mga batang alunsay wala na report sa kapulisan. Ginpayag sang PCCI nga mas malala pa sa sapat ang mga kidnappers mangod ginhadlok kag ginatorture. Ginahimusla ng mga babae kag ginapadala ang mga video sa mga biktima sa ilahim mata kadungan sa pagpangaisang dako nga kwarta. Sa ibang nga kaso naman, ginabligya ang mga biktima sa ibang nga kidnapping groups. Pagpating ni po, kinahanglan na gilayon may baluan kung ano ang status sa nasambit nga mga kaso, posible nga motibo, anuman ang effort sa Philippine National Police para makilala mga sospetsado nga may kaimuan sa ni, kagtikang sa mga otoridad para malikawan ang padayon nga pagtaas ang kaso sa kidnapping sa pungsod Pilipinas. Balita, Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20 na. Good afternoon lang. Kay Ma'am Ana Sinoro, nagamonitor dra mismo sa may surad sang La Carlota. Subuman kay Ma'am Star Mayo, para sa Rochester, Minnesota, USA. Good afternoon. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Inday Blasa. Alam din si Ma'am Angela Gayondato Castillo, good afternoon sa inyong tanan. Kag inyo na batihan kabusan nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Domingo kita, Setyembre 11, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.